Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga mo si Tag Paramati Region Wide, mga pangalagad kita sa Labilin, isa ka oras, 5 minutos. Karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 22. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntura si Granda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa pulis sa blotter entry aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini matag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na para kalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Zel Minardo nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, Justin Report, Fast Report, Breaking News. Sa News Center po nato ng puwersa ni Aksyon Andy Pensor Lisay. Updan magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Keen.
Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sa lagad ang korman sa siringa palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hope din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, 2 ka minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Aksyon. Sa aton sining nga maka-aksyon, sa aton nga mga suki at tagpalamati, sa aton sining nga Facebook Live nga nagalantaw, nagamonitor, sa aton sining nga Facebook page, amon kamuliwat ginayo, like kag share para ang tanan makaibalo sang mga balita nga nagkatabo diri sa palibot-libot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ayaw makalipat sa aton nga mga nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live, ha? Palihog lang, ha? Like gid kag i-share nyo gid para ang tanan happy. Manaya-nayang lakas ang panahon karon nga gabi. Sa tulo temprano pa medyo nag-ulan eh. May gala kwan, may dala nga pagpulo pa nag-uob kag pagpulo pangilat. Pero kung aron nga gabi daw nangin Mayo, ang lakat sang panahon diri sa Tacloban sang Bacolod. Kamusdan ko kinas pulongkoan po ko pa sang balita may shooting incident ang mga nagluntad diri sa Bacolod. Ko do isa lang kagabi nga do nagtulutawhay ini gabi do. Pato blago niya naman ang taga Bacolod. Pero anyway, ang shooting siya nagluntad dira sa may area sang Gaisano City. Away sang duwa ni ka mga kwan, ka mga rugby boys. Naway sila nga duwa. Ang isaglaya may pen gun. Tiniro ya. Balaw doon na karoon ng latest nga development as to sa investigation sang police station number 8. Para nadakpan ining suspect ni nga naglutang sa upo dyaman nga rugby boys. Paon taman karon ang pinaka-latest nga medical update diri sa may Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital sa diin gindala ang biktima sang paglutang karon gid lamang nga gabi dara sa may area sang Gaisano City. Sa mga manugpatay blada bi pahuway-huway kamo anay, pag-relax kamo kay baw. Luoy ang aton nga mga station commander permi. Do kada gabi do ginaupdalan na nila siya sa papangamuyo nga hindi na matabo ang mga insidente katulad sinibla. Nga makibot ka lang kung kaisa. Abudlay man sang sitwasyon, no? Sige lang, importante na nga ang ato nga pulisan ti bisan paano nagahimo sila sang ila sila tawag nga proactive measure o hindi man nila mapauntat, mapaganagan ang mga kaso sang shooting incident nagligad nga mga sinima na sunod-sunod nga pagpaniro sa aton nga biktima. Ito yung kalabanan gid sila yatap nagkalamatay gid, no? So, karong gabi kabay pa way na lang sang mga maduguon pa nga aksidente o kon insidente sa palibot-libot sa probinsya Tacloban sang Bacolod. Dugay-dugay i-recap ta ang tatlo ka resulta draw sa STL. Ang resulta naman sang Lotto 645 kag 655.
Ayo kay why sa may nakakuha sa 645 kag 655 nga jackpot prize. At least may pintahon naman dasol nga adlaw ang aton nga mga kaaksyon. Ante sa mga report na gikan sa aton sining nga mga correspondent, unaw ta na report sa aton sining nga Patrol 2, sa aton sining nga Bravado Patrol, Patrol 1. Mo karon ang nagalambiyong sa pila ka bahay sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Kaya aton sining Crosswind Patrol, Patrol 2, nagpahuway-huway siya kadali. Sa kasimana gid ang pahuwaya, mga lagad ang aton sining Patrol 2 sa sunod nga simana. I-check ta aton sining Patrol 2, Crosswind Patrol observation report sa aton sining patrol sa paglibot-libot nila. Sa Lunes nato sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon, Zel Minardo. Sa observation report, Zel, may gabi. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action, Zel, sa report, please come back. At, naotod man to man. Gani man. Yes, oo. Subong niya ako na Eric ang kagabihon. Nabaw daw wala gid ka palibak. Ang mga tiruhan na idea sa may syudad sa Bacolod. So, tingin ka doon tama ng Erbong nag-conduct pa sa Japon sa hot pursuit operation action Eric sa bayan sa police station 8. So, may mga tanod dito pag ang police visibility ara man yan sa Japon sa ilabi na gid sa may pulo na police station 10 sa Bacolod City Police Office. So, subong action Eric nga gabi dira sa may dalan na bala sa singkang nulati lapit na nagyadiya matapos ginaispaltuhan na ini ang mga dalan nagigas ang paglalabay ito daw may nagamay pa kapayuhon pero subong tapos action Eric na ginapamala na lang nila kagadri naman ang ginasugdan nila sa may dalan sang atubang gid sa may Metrodome so may bakbak naman na sila na pag kayo naman subong kasubong man sa may dalan shopping kaga Villamontes may mga areas pag sa Japon wala yan na sugdan pagida sang semento kung naginamat-amat na lang yung diba ang mga dalan. Mal daw kadamo isang basura diri sa may downtown area siya sa may dalan at sang San Sebastian. No, subong makita natin ko sa may Araneta, no, sa may dalan Araneta sa Panggaron. Kung ginamat-amat man panguwa kami ICM man yung panguwa action Eric pero subong nga gabi diri sa may Bacolod City Public Plaza may mga nagatambay o kung na nagatulog pero mga pulahan action Eric kagila nakita ko yung tutian nga nang nilhig sa hapon subong mga pulahan mga mga street cleaner man ako ng mga GOs siguro action Eric kaya may mga dalag sila nga tulog sila na yung nagapanilig so ginamatamat nila ang sa maya dalan Araneta especially sa maya downtown areas din, no? Kaya subong ang mga establishment, kaya Eric, naman, sarado naman, no? Kalabanan, kaya diri sa mga dalan, niya, normal na ang malakad sa trapiko, no? Kaya subong madamo pa man ang nagabiyahin ng mga jeep, especially ang kung tatay-tay na rota, Central Market, kasubong man ang Banago, Central Market, no? Pakadto dito sa may Libertad nga area, kaya may mga, din mo, mga pala-pala, no? Kung ginakuhaan sa mga nagawaligya sinisa isda. So, subong nga gabi, no? Pag-an man na action Eric na makatuloy sa bawas man doon nagdami-nami ang tempo. Pero ang isa, pag wala na gulan, makagina, nagtunog pa rin pero subong magaling-galusan din ang aton na kalangitan ng siniya gabi. So, makita na dira nato no sa mga tubag ito sa diri sa may Corazon na Luximan ang visibility man sa police station 1 no kay hindi ka nagabi kinatsikyer sa gid no kay para mabalaan pa kung ga-operate dala ang mga kapulisan man diri sa may syudad sa Bacolod so para yun ang ilang nga pagpanglibot sinay para sa seguridad man sa
kasyudad Action Eric. So far, ang mga gasolinahan subong daw tawhay gid. Tawhay gid katama kay daw jutay lang ang nagapatughong niya sini nga gabi and like sa nagigad pagkabalo nga mataas ang presyo sang gasolina. Bauti damo ya ang nag-amat-amat na patughong. So damo garo sila pag Action Eric no. Kaga sini nga gabi down diri on sikara naton ni sa may dalan Lacson no kung kapitan man ang mga sa tubang siniya sa hospital si ang mga patuhan tagyakon ng mga balantay o ang ginatawag sa watcher sila no na makita naton nga nagapungo sila sa panghigaron sige tuti wala naman sila sa mga tinulugan gid diri no sa mga barangay 18 din wala naman ito gadya temporary lang so magin sponsor man so for Action Eric sa subong nga gabi no amo na ang observation report niya hadin sa patrol si Action Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Zel Minardo reporting live sa Patrol 1 sa ato sa Liga Brabado Patrol. Sitwasyon sang Bacolod balikan na karon sa Action Zel Minardo sa iya sinatipon nga mga aksyon balita. Tamya ko lang dira ang mga boys ni Attorney Dabda. Ni Attorney Dabda gapaurok-urok kido. No, ang mga boys ni Attorney Dap gapaurok-urokin sila radyo. Sila ni Aldrin, ni Aljon Celes, kag ni Erwin Gasapo. Dira sa Barangay Recreo, Banwasang, Pontevedra. Napaurok-urok din sila. Halin na kay Madam Ems Abuso. Napaurok-urok sa Action Night Patrol. Si Rosano Miranda kapaurok-urok man no? Rosaro Miranda sa Silay City. Check attendance man siya. Hindi man mong paperdi ho. Hindi man kumplito ang gabi kung hindi man siya paurok-urok pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Good evening kagawad, damo na sila da Gaisano, magparking ito sa Gaisano kapangayo kayo tapos kung malimtan mo maglak ang salakyan mo tapos gid siling ni Sir Pablito Benedicto no? Damo na sila. Patigli si Sir Pablito Benedicto nakapiyar magaling isang kabataan ng mga rugby boys. Balik kung pang lagso na sa sang pulis da kato ka pulis da. Tayo man na nga palagyo. Ay, puwerte nga mga abilidad. May kabidala kay Mr. Mrs. Donald Caglea Kabasag. Naka-like na, nakashare na sila, no? Sa pamilya Payas na sa Estipanaya, sa bana ko kay Agsil Payas. Hindi gina siya magtulog kung hindi ka pa urok-urok. Sili ni San Payas. Sa Porok namin dos, Barangay Sumag sa mga taga Basro Ems, staff ga monitor gid sa Barangay Hall sa Barangay Sumag kay Helen Guadalupe, ni Lina Mabayag da, kag Joel Mabayag. Si Mama Brenda Kiman ga monitor man sa balay, si Jamie Yung sa Deka Kabog, siya pamilya sa Porok Presidensa namin 2 Sumag, si Preso San Libuon, siya pamilya ginatamyagi kamo ni J.R. Palma Kiman. Sa Barangay Kabog tamya ko lang pamilya Magalona kag Borneso, alin kay Jimila Magalona Borniso. Kay Rapido Hala Castigo, pa-check attendance lang si Boyetski Boyet. Natamyaw lang ang mga Road Warriors of the Philippines Motorcycle Club. Alin na kay Boyetski Boyet.
Pamilya Bawang sa Barangay Estipania, kay Maria Fe Bawang, kapaurok-urokid siling ni Axel Payas. Good evening, Idol, kapaurok-urok, time naman kita, siling ni Rapido, hala Castigo. Ay, puwerte. Sila ni Axel Payas na nakalike na ko, nakashare na ko. Very good, good. Joshua Christopher Bilas, may gabi. Musta ka na, Toto Joshua Christopher Bilas. Kay Marilo Trabilla Katinoy da. Kag sa kay Buds Perlado. Sang MB Sun Road Yatsuka, Japan. Wow, ara sila. Paurok-urok sila. Si Ibon Butser sang Germany. Naka-like na, naka-share pa. Tamyaw yun ang pamilya dira sa Banwa sa Morsya. Paurok-urokin sa aksyon Night Patrol Program. Kay Toto JP Ahina, may gabi kay Toto JP Ahina, sa kay Romel Cervantes Naragom, sa kay Toto Jonel Halyurina. Paurok-urokin sila ni Cory Bidaha, si classmate ko Angeli Salumante. Nagatamyaw lang sa pamilya Salumante sa Valladolid. Alin na kay classmate ko Angeli Salumante sang Santa Rosa, Laguna. Paurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Salamat, Gin! Toto Joshua Christopher Bilasda. Always nga nagpa-check attendance. Maninoy kag si Maninay Chari Salvacion sa La Carlota, may gabigid. Ginatamyaw tamandra check attendance lang sa mga taga DSB Barangay Pandanon, alin sa kay Kagawad Elmo Amit. Bao nagapaurok-urok pa si Kagawad Elmo Amit. Sabi ko na ni sada. Ara pasagli ka monitor. No, salamat gid sa iyo siya nga pagpaurok-urok pamati. Happy birthday kay Richard Traiso. No, sa kay Eric Chard Traiso, happy birthday. Lumayong inyong nga tulutungging dagag solusing along ha. Importante ang inom sulod sa tiyan, ayaw lang sa ulo. Halina kay Rona Rihida Traba ang pagpanamyaw. Happy birthday, Eric Chard Traiso. Tira sa Banwasang Valladolid. Si Madam Jinky Jalagdon, gali ara naman may gabi dira kay Madam Jinky Jalagdon, sa kay Olivia Hulagting. Happy birthday Kagawad Ma'am Angelica kun Anilika. Anilika Yabia sang Barangay Araal, La Carlota. Halina kay Kativer ang panamyaw. Paurok-urokin sa Action Night Patrol Program. Mr. and Mrs. John Bernasol and family. Paurok-urokin, no? Salamat gid. Sa Zone 6 Barangay Dumanan, ang asawa yung si Jingjing Pila, ginatamyaw gid kay nagapamati gid sila ni Toto Alexander Pila. Salamat gid. Sige, check tara ang mga report na gikan sa tama correspondent. Unaon ta report ni Action Resort Pateño, live sa report Toboso, Calatrava, kag Ciudad San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Action Resort Pateño sa report. Son, may gabi, please kami. Yes, aksyon Eric, may gabi man kag sa aton nga mga kaaksyon mayo nga gabigid sa inyo tanan ti medyo matawhay karon ang panimpo. Diri sa Banwa sang Calatrava medyo mabugnaw kay ti may mga panganod ang kalangitan. Epekto kay na sang adlaw ti mayo gid ang tsimpo. Ang inyo dala kalangitan nga may panganod, hindi itom? Hindi naman kay na sang adlaw puwerte daw gabagusbos ang hangin tingala ka binsan mo buhawi na bla. Okay. O ti pagkahapon medyo naguntat naman hasta subong ti
medyo mabugnaw ang magwa kas dalan, magwa kablas balay mo, medyo mabugnaw. Di mayo ang lagaw-lagaw sang aton sini nga mga utod sa peryahan. No, kagapila ka mga lagawan nga pwede malantawan. Diri sa Banwa sang Calatrava. Halos hidlaw gud ang tanan Action Luzon. Ay grabe. Daw hindi mo na yung mapungga ng tao, la na iya social distancing Why na? Okay lang talaga kung may kasi social distancing. Bla kung nagasuksok na face mask, tani bla wala Japon Ate mo ganang kululbaan ta. Oo, hindi mo man na makita daw makakita kagid man guro sang do damo gid ya ang wala nag face mask. Ang gani man. Oo, Kaya mga matan ng hambal sang DOH mo niya kung hindi man kamo ka social distancing kag nagadinikit mo lang kamo tani nami tani suksok na lang kamo face mask bla. Ati wala na gina-observe. Gani wala na kay bisan na sa amon di sa evacuation center nga kung sa din ginahimo ang basketball. Ti basta basketball ang tao gahinugyak mo. Sininggitan. Ti tapos wala na gidya wala na gamasa. Bisan mga opisyal wala magani galamas. Correct. Ang iban nga daw wala na siguro para sila wala na epekto para sila ang ang COVID. Kadaw butlang kabalokan man Action Eric ang Banwa sang Calatrava wala pagi kami nakatibawa sa 50% nga nga vaccinated bla. Amo nang problema gid sa tanan. Dapat ani ka muda magbabakuna na damo pagid sa Calatrava may kapabaksin damo pagid sila na sang San Carlos. Amo gid ang problema da sang LGU ta kay bisan anong kampanya nila do wala sa bungog tao ya. Wala na pero kung matapikan na pura palayo na matapikan na isa kag maglalapta tanan sigurado ko pinalumba na sila pro. Kabay lang hindi lang matabo na kay wala na daan kwarta ang gobyerno bong. Gali kati wala mas imposible kay tanan na posible kay nga ati iban daw gid kagi pa bakuna. Kung nakapabakuna kay mas laguro di pa kumpleto. Wala magalong. Wala pa kani ka pa booster shots kani kuno mga utod na tonda. Pwede yun paslasang father ko di nga apat niya kagi. Ulaton pa nila kung magduging ng problema sa COVID sa inyong area da kagamo na galing pag pinalumba nila da. Muman, hindi man na may lambalan, hindi man magpatikap. Kita yung nga Pinoy, may patasan kung hindi tayo maglokpan, hindi tayo mag-iyo mo. Mugani man, kung hindi kayo magsiburo, hindi ka magpaimunong. Sa pala. Di sa sini nga mga tinimpo, di ba, lapit na da ng pista, di wala na pakialamang iba niya naton nga makauturan, di particularmente, mahilig lang magwas kagabiyon. Bisan elimnan gani wala na. Para sila wala na COVID Mo na problema gistanan. Ilang taon ta lang kumatapos ni ang ang sunod nga mga inadlaw kag binulan kung anong ning matabo ni. Gani. Kay ti kundi ni sila maghalalong kita na lang palayo sila. Ay, ang balita nakabalik na Action na Eric ang mga pumuluyo sa Sitio Tinabiangan, barangay Minapasok nga sa kung sa diin may ginaligar nga encounter kay nasa agabla. Okay. Kagang nakuha sang sa tunga sang 79th Infantry Battalion kaga sang mga remnant group sang New People's Army diri nga nagaoperar sa may Northern Negros. Ang balita nga kapin sa napulo kuno ka mga persona ang nakaengkwentro sang tropa sang militar pangtiging pangkigangutan naton kay na si Kapitan Barangay Johnny Gilot sang Barangay Minapasok at isir daw wala man to nagpalupok pa lang tusla tiya na lang kunugin safety ang iya sini nga mga pumuluyo dito sa Sitio Tinabiangan ginambala niya si Dudong punong purok president ka si Dudong Yanong nga secure anay ng mga tao da ibutang sa may kapilya kay bala na kung magpinalupok sila diha. So kay na Action na Eric ayo nga kung pwede ka balik kay nagreklamo ng mga pumuluyo nga gusto na magbalik bla kay basing ila sini kayupan
ila mga sapat, ila nga makarabaw, ila makanding agin pang agin pang lawig bla kasi madula kag makabuhi. So ginpasugtan man sang mga militar kag subong man sang kapitan nga makabalik sila sa area, pero diriya sa bahin sang Philippine National Police wala sang naka-indicate diri nga may nagpa-blatter nga may encounter to sa sitio Tinabyangan. Oo. Wala yan na blatter de. Kaya ang kapitan di magpa si kapitan ko no kaya balan di na lang mo pa-blatter to ka. Ay, yati. Ano ng kapitan yun? Nadlo kapitan, guro? Amot gani Ano na yung sitwasyon man? Di wala kabot di sa sa may balita di galanog balita di sa Calatrava nga may encounter to ya. Pero kung busision mo ya ang blatter entry ang libro sang kapulisan naton di ami wala kaya may makita nga may natabo ang kwentros bukid. Gani no? Oo. Di paano makareact ang kapulisan nga mismong barangay wala man. Huwag ka kooperar? Ako mo pa-blatter? Hindi mo pa-blatter. Yeah, ang mga tao to sa Tinabyangan, ang mga opisyal to, ang mga purok opisyal to, hindi man kuno mo pa-blatter. Di ano na yan. Ano na Amo gani kalibog ang ulo ni Police Major Lumiaen Lidawan. Anong imuo niya, kahit hindi man magpa-blatter, paano kabalo na karong kapulisan nga may encounter galito? Ti kung amo na ilay mo, ti bala aslada. Oo, kahit pala nga mag-response ang pulis kung wala man na ipa-blatter, di bisan bilog nga gibatayan tagig kay na pagka bugtaw kag pagbalik nato ni nga gabi kung may arabla isa ka persona nga interesado kay naapektuhan sa ginaligar enkwentro nga magpa-blatter at wala man. Limpyo kayo ang ang libro sang aton sini nga mga kapulisan. Wala plano patawag ni chief ng kapitan kung makita naguro kay tidula man ganas kapitan ko no. Oo, dinambal sa kapitan wala na lang kami nakadto sa lungsod ko no nga magpabalo. Gani. Respetuhon ta ko na muna gusto matabo aksyon ni Rika. Wala da saya to nga lugar Buti siling ya okay naman to sir ko no sa interview nato kay na okay na to sir nakabalik naman to sila. Tawhay naman ko nung area to. Sige. Ang ibang balita aksyon Eric file na ang kasong 1602 o kung illegal nga pabulang batok sa duwa ka mga suspitsado akusado nga sanday Lucibar Vergara 52 anyos may asawa kag residente sang Sitio Galangan Barangay Agpangi sakop sa Banwa sang Calatrava kag kay Ipolito Pescador Medikilyo 42 anyos may asawa man kag Sitio Mahayahay Barangay Bago Don Salvador Benedicto. Di sila ang gina-inquest na kag sa korte sa kaso nga pagbayula sa illegal nga pabulang action. Eric. Muning pila sa aton sini impormasyon kag balita madulong naton karon nga gabi para sa action night patrol. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Aksyon! Salamat kit aksyon na Nelson Patiño reporting live from where the action dira sa may area sang 1st District. Covering sa San Carlos, Toboso, kag Banwa sang Calatrava. Ano man si kapitan yung maganda ka pa blue blatter na sa pulis na tabo encounter si Ria. Pawala na si Kapo. Ay, puwerting ability, no?
May gabi dira sa mga kapulisan sa Police Station number 2 under the leadership of Police Captain Paul Benson Pindon. Sa mga kapulisan nga naka-duty karong gabi sila nga patrol car, nagapatigayon sa Police Visibility Patrol, mayad nga gabi dira sa inyo, no? Pinagid kay Police Staff Sergeant Vince Salvacion and the company. Kay Joe Silin, nagapaurok-urok gid. Happy Hump Day here, Action Eric. Attendance lang here in Rochester, Minnesota, USA. Pamiyota lang akong sisis, Mrs. Alvarez and my manang Nitz Mercado Herrera. Para sa may area sang Barangay Tango. Halina kay Madam Star kag Doc Matt Mayo. Nga nagapaurok-urok man. Sakay Huma Luminada, good evening. Sakay Toto Fred Dimala and family. Mr. and Mrs. Fred Dimala and family. Happy listening. Sakay Bibing Caridada ng Barangay Ayungon, Valladolid. Kinatamyaw kagid ni Alberto Flores Pasigado. Nagapamati gid ka nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa inyo dila nga pagpamati. Kay Madam Rosemary Yanson Hongkoda, mayong gabi gid kay Madam Rosemary Hongko nagapaurok-urok gid, no? Si Torco Jungko gapaurok-urok man, no? Si Torco Jungko. Si Romel Cervantes Naragon, pa-check attendance lang. Nagapaurok-urok man agin sa kay Madam Rosemary Yanson Hungko. May nadala nga pagpaurok-urok pamati. Sa kay Kwanda, sa kay Olivia Hulagting da ga monitor gid sa ato, no. Salamat gid dira sa inyo sini nga pag paurok-urok pamati. Sa kay Kwanda, kay Francisco Munoz sa mga taga Rosario Heights, si Juanito Basco, para man. Kay Sano Alihis, Nanay Evangelino, purok kay Sano Alihis, paurok-urok na rin kay Evelyn Sinaon. Kay J. Magamantok na sa Cadiz City, ara man siya. Paurok-urok man siya pamati sa atong sining pag pangalaga. Salamat kita. Kay Lito mo Amakuni Makono Sido Valmoria. Sakay Ropino Ira Gabino da sa Kumanan. Sakay Paul Kenneth Rojo dara sa Talisay, may gabigid. Paurok-urok siya pamati, oh. Action Night Patrol program. Thanks lang kay partner Mary Grace Alimon sa Calatrava, sign sa DOH. Aling kay Boyet Ski, Boyet ang Panamyaw. Kay Kuya Carl Macoring Jr. da, mayong gabigid, kag sa mga kapulisan sa station number 10, led by Police Major Richard Pajarito. Kay Ronald Torino da, mayong gabigid Toto Ronald Torino. Sa kay Sammy Roger Awing, dira sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, araman watching sa Paglaong Village, Mansilingan. Si Lito Maconocido Balmoria. Kwan gid ga pamati gid nga monitor diri sa aton sining pag pangalaga. Sige, alin kay Action del Sur Pateño, may balos ka report sa Action Roger Gutib area sang Escalante Sagay kag Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports.
Aksyon Roger, may gabi, apis kami. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga kaaksyon sa mga balita naton diri sa may norte nga bayan sa probinsya, labi ng syudad sa Cadiz, kag sa aton diri nga area of responsibility. Now, sa pila na ito ka mga obserbasyon na Action Eric, subong daw ang kapulisan naton sa gyapon masako ang ila sininga paglambiyong sa palibot, kag nangin resulta sa ang kag nubugid ang crime rate, no, kag kanami maning ragid yang atol sa kapulisan sa tagsa ka mga strategic area sa diin labi na gid may mga matawo nga mga lugar ang syudad sa Cadiz subong kamatamat naman damo ang tawo tungod man nga may mga peryahan naman di. Ragid ayon sa may malapit sa opisina di sa LTO sa Agustino Boulevard. So sari-sari lang ni nga mga rides nga rili kag mga lagawa naman sa tao kada gabi. Action ni Reka inaran tao nga sa bahin sang panabuton nga ika-55 katuig nga ng syudad ang syudad sa Cadiz. Mangin masadya labi nigid ang July 2 kag July 3 tungod sang motocross competition bala nga subong damo na gani ka pro practice to, damo na to ga arangkada sa ilang motosiklo tungod nga ara na ang track race blast ang sining ang tawag ni race track ang sining palabuton nga aktibidad sa syudad sa Cadiz may katuran sa Charter Day celebration. Of course, ang highlight is July 14 dia sa riin ng syudad ang Cadiz halin sa itong 1967 action Eric. Now, sa pinanaton ka mga balita diri sa itong sininga tutok sa mga balita kay informasyon ang ginakop niya sa syudad sa Sagay nga may 10 counts of rape nga tiga pangita gid sang kinahanglan gid sa 1.2 million para nga maka angkon sa temporaryong kahiluayan din kami mangita sini kay ang 1.2 million ngayon tungod nga kada count 120,000 ka pesos ang iya sini nga dapat nga ipiyansa kay times 10 1.2 million ang pag-aristos ni kay nagit patigayon may mga alas 7 tak na sang aga sa may Purok Sarapol sa Barangay Bulanon syudad sang Sagay. Asa din ang akusado gikilala ni kay Christy Villegas Marmohada alias Christy. Kaya ngalan niya Christy pero ang report nga lalaki ini. Christy lang ang pangalan. So 46 sa inyo sa gidad kag residente sang Purok Sarapol sa Barangay Bulanon. Suno sa report nga ginpamunuan mismo sang warrant sa Buena Section Police Non-Commissioned Officer, Police Staff Sergeant Kisernado ang pag-serve sang warrant of arrest nga pirmado ini Honorable Judge Reginald Puentevilla ang judge sang RTC Branch 73 Ciudad sa Sagay. Kag ang kaso actually bago pa ni kaya ang iagli nga warrant of arrest kay man Hunyo 21 tuig 2022 ano pala ta karon Hunyo 22 pala subong kahapon lang nagwa ang warrant of arrest siya 120,000 ka pesos ang piyansa sa nasiling na 1.2 million ang iya sini dapat nga ipiyansa para makagawin siya sang temporaryo nga kahilwayan. So, yari papayag ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe may katanan sa sini. Yes, sir. Binataan siya ng warrant of arrest. May 10 counts ng rape. Sabi no, ano ito sir, top 1 most wanted person, ano? Actually, sir, hindi na, dahil nagkaroon ng problema yung ating warrant system. Nonetheless, hindi naman na natin inaano kung irapuan o bottom line is nahuli natin ito. Okay, saan nahuli ito? Sir, dito lang sa area ng Sagay? Yes, sir. Kaya mo to action, Eric, sa may Purok Sarapol, Barangay Bulanon, siya na dako. Parahin ka sa kanditinado, dire sa bayan siyang Sagay City PNP Custodial Facility. Now, sa Cadiz may gindakop man pero daw kulang ang informasyon din nga ito na baton bla. Tungod nga daw wala sa mabalaan gini ko nga
ang iabla action Eric nga kaso kay ang spot report sabi daw na kwadla naputol wala sang updated ang agensya diri sa aton sinigid lamang nga gabi kay kaina way pa ni na record pero sunod sa report kay naman siya nga aga gani gindakop mo mga alas 7:50 takna ugaling kay tiara na spot report pero way pagid ma-blatter blank ang report la 7:50 takna sa may puro Villa Cristina sa Barangay Son 1 siyudad sa Cadiz ang gindakop mo si kung sa mga bomber porti bomber guro ni no bomber Trus Conde 36 anyos sa edad ini siya residente man sa mga lugar residente gali sang Don Hacienda Salvador Barangay Andres Bonifacio kag sunod sa report gindakop ini siya by virtue of warrant of arrest kag inisyu man sa RTC Branch 62 gay na ning kaso kay ang nagpirma sinisyon Normal Judge Renato Muñez pa mo ugaling lang kay daw ay naton gid makuha ko na gid ang kaso niya i-follow up na lang ni boss kay bago lang ni sulod bibi sa aton man di nga banawan no ang ini nga spot report diri man sa aton sa syudad sang Cadiz Action Erika nakatalikod na lang ito abot ni ang spot report kung daw wala man ni Kina pero sige lang i-follow up ta lang ini nga kaso kagaina lang ini nga hapon nagkaangko na sa amicable settlement ang driver tumula siyang minicancer truck kag siyang hydrofishing mo man ang pamilya Magbanwa tumula sa Rodrigo Magbanwa dumdumantang at isang naligan lang Lunes na aksidente sa may access road kag patay gini si Rodrigo Magbanwa nga tricycle driver kag pilaso ring iya sining tatlo ka mga pasahero ang natabo sini kay daw plano tayo na ma-file kaso pero sini nga gabi na confirm na lang sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez ang Deputy Chief for Administration kag at the same time morning Public Information Officer sang Cadiz City PNP na sila nga wala na lang sila nag-file sa kaso kundi nga mayara nga amicable settlement nga natabo sa tunga sang kompanya sa tagiya sang minicanter kag sa driver man kay subong man sa pamilya nga sa diin tricycle driver ining napatay nga si Rodrigo Magbanwa. So muna pinaka kuan siguro katapusan nga balita kining na aksidente kay may amicable settlement na tulingon nga case closed na kung baga action Erika. So muna ato madulong nga report balita informasyon gikan diri sa may siyudad sang Cadiz kag subong man sa siyudad sa Sagay Norte kaban sang probinsya sang Negros Occidental. Tama na talang liwat na si Cap Miguel Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz sa Mantutol Jewel kay Ibasang ko sa pamatiman namin gunon ni Gubat si Fiscal Benjamin Maido kag si Ma'am Linian Maido sa siyudad sa Victoria sa kaya pamati man kag diri man sa may Power Dream mo si Toto George Ributon kag si Migunaldo Macruya kay naga pamati man sa Action Night Patrol kag ang amon di Senior Executive Officer na pulis nga si Police Executive Master Sergeant Romar Biloso nga pamati gid sa Action Night Patrol kada gabi action Erika. Report naton sini nga gintutukan para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Gutib nag-report una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Roger Gutib reporting live ka sa area sang Cadiz Escalante kag Sagay. Nagabidala kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family sa mga taga-Dungganon boys da may gabi gid sa kay Joseph Panes dara sa Barangay Tangob kag kay Evelyn Casis kapaurok-urok si Evelyn Casis sa Action Night Patrol program. Sa lawanta sa Action BJ Pasible balos ka report gikan naman sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo.
Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric, ginpasaka na sang kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 ining pagbaligya o kag ang Section 11 o kung ang possession sa illegal na droga. Subong nga adlaw, Lunes, si Jovelyn Dalanon, 46 anyos, ang sospetsado na dakpan sa isa ka drug buy-bust operation nga ginkasa sang Isabela PNP kahapon, June 21, 2022. Samtang sa piyak nga bahin, nag-aapilar sa karon ang hepe sa nakastila na PNP nga amo si Police Captain Daryl Nigos sa mga residente sang Banwa Alikawan ang mag-intra sa anuman nga sahi isang sugal. Bangod ini ang ginadumilian sa aton sa kasuguan. Matandaan mga kaaksyon nga nagligad nga mga sinimana kung mga inadlaw, asod-asod ang ginpatigayon nga pagserbe sa warrant of arrest sang mga kapulisan sa mga wanted person. Angot naman sa paglapas sa Presidential Decree 1602 sa nasambit nga Banwa. Aksyon Eric, pamatian tang dugang nga pahayag ni Police Captain Daryl Nigos sa aton sa interview sa iya. Continuous campaign against illegal gambling, not only card games, but also fighting and other illegal activities like high and life, mahjong are also being operated in this municipality. Sir, lastly, sa mga nanakpan ta sir, ng mga suspect sa PD-1602, mga pila na sir ang nakapiyansa na or tigayon nga nakagwa sa prisuhan? Actually, sir, almost all of the arrested person avail for a plea bargain and napunta naman po sila right away. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Daryl Nigos sa Nakastiliana, PNP. So far, amuning madulong tanga balita para sa pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action BJ Apasible, reporting live gikan sa 5th District. Nakabalik ang inyo siling palatuntunan ng Action Night Patrol. When we come back, balik ang report sang Patrol 1 Bravado Patrol with Action Cell Minardo. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas, ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Balakat may gabi dala kay paring Kedron sakay sa Tokyo, Japan, sakay Awin Basco, sakay Robert Roma, amaman kay Connie Laparana, kay Rufino Era Gabino, kay Martin Aliling, may na dira kapag paurok-urok pamati si Rufino Era Gabino ara sa tumanan always gid nga naga-monitor diri sa inyo para tuntunan. Antes sa report sa ato sa nga Patrol 1 Bravado Patrol, ari ang pag-recap naton sa resulta sa STL. Ang first draw kaina 11:37, 11:37. Ikaduwa nga draw 19:18, 19:18. Kag ikatatlo nga draw sa STL 22:37, 22:37. Resulta sang loto, 645 jackpot prize, wala sa man nakakuha, 8.9 million pesos. Resulta, 7, 12, 10, 34, 23, 43. Again, 7, 12, 10, 34, 23, 43. Resulta naman sa loto 655, wala sa man nakakuha sa jackpot prize ng 247.1 million pesos. Resulta. Dali lang yung resulta. Sino kulang ni Action Andy Pensoraw? Ang imo resulta sa 655. Himala ni Kaday Jets. Kasi mahingagaw mo Action Andy Pensora. Ang loto 655. Disgrasya tali karon sa makakuha 5. Pag-apat. Pagkado 5 lang ni ang numero yaho sa 655, no? Sige, balikan ko na ato sa nga Patrol 2. Ato sa ako na to sa nga Patrol 1. Ang ato sa nga Bravado Patrol sa natipon nga Aksyon Balita ni Aksyon Sel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Si Alexis Wingwing Torres ang UK nagkatamyogi sa pamilya sa Paranaque kag sa Banwa sang Valladolid. Yari na si Aksyon Sel Minardo sa iya sininga report live gikan sa aton sininga Bravado Patrol 1 sa natipon niya sini nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton kapulisan. Action Cell, may gabi, please come back. Action Eric, Pilason ang ginaaligar rugby boy nga minor de edad matapos ginluthang sa Gaisano City, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. No, ginkilala ang biktima kay alias Tonton, residente sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Samtang ang suspect ginkilala naman kay Jared de la Cruz, isa man ka minor kag residente sang Purok Saturn sang Amuman ng Barangay Kaga siyudad.
Gini action Eric ya ang suspetsado is at large sa karon kaya nakapalagi ini siya. So sunod sa investigasyon sa Police Station 8 nga mayara pag nilalisaya sa tunga sa suspect kag biktima sang hilali na lang nga ginaluthang sa suspect ang biktima gamit ang ginaaligar nga improvised pin gun. Gilayo naman nga gindala ang biktima sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital kag nagapatigayo naman ang kapulisan sang hot pursuit operation sa suspetsado kag kumpirmar man ni Police Major Jury Puerto ang hepe sa Bacolod City Police Station 8 nga conscious na sa karon ang biktima. Action Eric ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C na ini si Action Zil Milardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kay Patrol 1 na Bravado Patrol. Ari ang resulta sa Lotto 655. 54, 10, 17, 53, 39, 6. Again, 54, 10, 17, 53, 39, 6. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Ronnie Gordon and family. Bao, nagapurok-urok pa. Si Migota Ronnie Gordon kag ang bilog niya sininga pamilya. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining amanon, Action Night Patrol Program, Miyerkules edisyon. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Huwebes, same time, same station. Ato sa patrol unit reporter sa Action na panglagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Apasible, Action Zel Minardo, back to back sa to kapiloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Ann Defensor, Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sunod Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa sa Station Manager Action ang Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñaran, ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.